The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Sa pag-atubang naton sang aton Semana Santa sa sini nga tuig, kabay nga tugutan naton ang pulong sa Ginoo nga maggiya, magapangulo, kag magatuytoy sa aton sa kamatuoran na tuhoy sa pag-antos, kamatayon, kag pagbanaw sang aton Ginoo sa Kristo sa tinutuyo nga matubos kita gikan sa aton nga makasalanan. Gani pagigupod kamo sa akon kay sa sulod sining 30 ka minutos aton pagapamlanuan sa pulong sa Ginoo ang kamatuoran na tuhoy sa luyo sang krus sang aton Ginoong Hesus. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sininga adlaw makita sa Ebanghelyo ni Juan sa kapitulo 21. Kag akon pagabasahon ang versikulo 15. Ang pulong sa Dios nagpahayag sa aton sa Juan kapitulo 21 versikulo 15. Sang nakapamahaw na sila, si Jesus nagsiling kay Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, ginahigugma mo bala ako sing labi sini sa ila?" Nagsiling siya sa iya, "Huo, Ginoo. Ikaw nakahibalo nga ako naghihigugma sa imo." Nagsiling siya sa iya, "Pahalba ang akon mga karnero." Ini nga kalantahon nagapabutyag sa aton sang dako nga pamangkot nga dapat naton pagasabton, ilabi na gid kung ginakilala nimo nga ikaw tumuluo, nga ikaw anak sang Dios, kag subong man pumuluyo sa iya nga ginarian. Is your life a channel of blessing? Ang tagsatagsa katumuluo dapat manginpalagyan sang pagpakamayo sang aton nga Dios. Ikaw kag ako ang aton presensya ayan sa sulod sa aton panimalay, sa sulod sa aton iglesia, sa sulod sa aton komunidad, o kung bisan pa sa aton nga trabaho. Dapat palagyan kita sang pagpakamaayo sang Dios. Nga paagi sa aton presensya, ila mabatsagan ang presensya man sang Dios. Nga paagi sa aton presensya, ila man nga makilala ang Dios. Nga paagi sa aton presensya, magatubo man sila sa ila nga ihibalo kag pagkilala sa aton nga Dios. Kay amo ina ang isa sa mga tinutuyo sang Ginoo nga ikaw kag ako iya nga gintubos, nga mangin kapawa kita, nga mangin suga kita sa sini nga kalibutan, nga mangin asin kita sa sini nga duta. Ikaw kag ako, palagyan kita sang pagpakamayo sang Dios. Gani ang isa man kadako nga pamangkot sa aton kaugalingon. Sa pagkamatuod, nangin pagpakamaayo bala ako sa akon nga mga pamilya, sa akon nga mga kaupod sa trabaho, sa akon nga iglesia, nga sa diin ang akon nga kabuhi, nangin isa kadako nga pagpahangkat man para sa ila. Kaya nagaupod ako sa ila, sa tunga sang ila mga kasulubon, nga yara ako sa tion nga kinanglanon nila, kag subong man nga ara ako nga nagabulig sa ila sa tion nga yara sila sa dako man yung mapagtilaw sa ila nga kabuhi. Kay ikaw kag ako bilang tumuluo, bilang mga anak sa Dios, dapat nga mangin pagpakamayo ang aton niya nga kabuhi. Is your life a channel of blessing? Nabag-o kita magapadayon sa pagpamlandong naton sa pulong sa Ginoo. Sa gyapon gusto ko man ini ipahibalo sa aton nga kung mahandom ikaw nga makabaton sang Biblia, King James Bible, kag subong man hiligay nun nga Biblia, may ginapanghatag kita nga libre nga kopya sang Biblia. Kag kung interesado ikaw, i-text nimo ang imo nga kompleto nga pangalan
kag kumpleto nga address sa akon nga cell number kay aton gid ina nga tingwaan nga mapadalan kamo. Ang akon cell number 0917-1880-832. Liwaton akon 0917-1880-832. Kung may ara man kamo nga gusto nga ipabutsyag diri sa aton ayhan mga palamangkutano ninyo o kung gusto nyo pagid maklaruhan sang mga kamatuoran nga aton nga ginatunan o kung may mga pagpakamaayo man kamo nga nabaton sa aton pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, malipay gid kami nga makabati gikan sa inyo paagi sa text messages ninyo. So pwede nyo ina ma-text man sa akon sa sinangan number. So padayon kita sa pagpamalandong sa pulong sa aton na Ginoo kag ang aton diri nga ginatalakay subong beneath the cross of Jesus. Sa ginhambal naton madamo sa makatawan nga nakasugata sa aton Ginoong Jesucristo kag nga wala sila nagapabilin nga amo lang sina sa gihapon tungod sang ila nga pagsugata sa aton Ginoo nga tandog ang ila kabuhi. May ara nga mga pila kabilog nga sa diin naglain pagid ang ila nga kabuhi. Apang madamo sang nakasugata sa kay Kristo Jesus nga nagbag-o para sa kaayuhan ang ilaya nga kabuhi. Kag isa diri amo ini ang aton ginatun-an subong si Apostle Peter. Kag sa ginhambal nato no kag sa aton na nga ginapamalandungan diri madamo sa makatawan. Kag ang isa sa mga gintun-an naton amo ang kabuhi ni Joseph of Arimathea. Kag may dako nga pagkambyo sa iya kabuhi from fear of men to faith in God. Amo ina makita naton from fear to faith. Ti ang ikadua nga ginatun-an naton ang ginatog naton kapitan nga Romanhon nga soldado, the Roman centurion. Kag anong makita naton from confusion to confession. Nagalibog ang iya nga ulo sang iya nga nasugata si Kristo Jesus nga ang ginadumtan siya sang mga katawhan nga kapariyo man sa iya nga Diyo. Kagyari ang iya nga pangulo nga amo si Herodes nagambal nga wala sing kasawayan, wala sing butang nga ginhimo ang ini nga tawo nga takos nga patyon paagi sa paglansang sa krus. Apang gintugyan ni Herodes siya sa mga katawhan. Kag anong natabo? Ginlansang siya sa krus kag napatay. Kag madamo siya sa butang nga nakita kag nabatian, nasaksihan niya. Kag ang ini nga libog nga yara sa iya nga ulo nagbag-o ini sa pagtuad nga ang ini nga tawo sa pagkamatuod anak sang Diyos. From confusion to confession. Truly, this was the Son of God. Isa ka pagpahayag nga kung lang taon na itong tamaan to kabugat. Kaya mga Romanhon, ang pagkabig nila sa kay Cesar, anak sang Diyos, Diyos gid. No? Kagyari karon siya nagambal. Amo iya ini ang anak sang Diyos. Katahom sa sina nga ginatog naton pagtuad. Now, ang ikatatlo ining mga kababainhan diri, no? Kag sa aton nga paglantaw diri from despair to devotion. Kay nga aman grabe ang ilang kasakit nga naaguman tungod sang nakita kag sang ila nga nasaksihan nga mga madasig nga mga hitabo kag makita naton nga nagatangis ini sila, no? Kag para sa ila tam-an ini ka masubo nga hitabo. Apang amuman ini nga hitabo nga
sa dingin pakita nila ang ila nga pagsalig kag ang ila nga pagsimba kag ang ila nga pagpangalagad sa aton Ginoo. From despair to devotion, they were the last at the cross and the first at the tomb. Amo ina makita naton dira, no? Kag ano pagid ang madumduman ninyo sa aton nga ginatun-an diri, no? Amo ini ang ginatog naton the disciples who were at the road to Emmaus, no? Muni makita naton diri ining duha ka mga gintutunan, ang isa diri si Cleophas, pero ang isa wala aton kay balo kung sino ining pangalan niya, no? Pero mga gintutunan ini kag sa ila nga pagpanglakaton makita naton sa pulong sa Ginoo sa aton ni pagtuon niya. Grabe gid ang ginatog naton agitation, no, sa ila nga tagipuso ng pagtublag kay nga aman ang mga natabo halin sang Huwebes hasta sang Biyernes hasta sang Sabado kag sa adlaw nga Domingo ang pagkabanhaw. Hindi nila maintindihan ini tanan kag lain man ang ilang buot, ginatublag sila kay nga aman ang Mesiyas nga ila ginalauman nga amo ini ang magtubos kag magluwas sa ila gikan sa kulipnan sang mga Romanhon napatay kag nga ang mga kababainhan nga mga kaupod man nila nagbantala sa ila nga nabuhi ini kag hindi nila maintindihan ini tanan nga nabanhaw ang Kristo nga ila nga ginalauman kag nga sa tunga sina ang aton Ginoo nagupod sa ila kag ginsaysay sa ila halin sa pulong sa Dios kung paano ang Kristo o kung ang Mesiyas ang hinapasan antos kag mapatay kag mabanhaw kag pangulo. Amoy na makita naton dira sa pulong sa Ginoo kag nagpakig-upod ang aton Ginoo sa ila kag sa ilang pagtipik-tipik sang tinapay sa ilang pagpaniapon ano ang natabo nagbukas ang ilang mga mata kag ila nga narealisar nga ini tanan-tanan iya sang Ginoo nga butang nga ginhimo para sa ila kag amo ini ang naghatag sila sa dako nga pamatuod nga si Kristo Jesus mismo nabanhaw kay nakita nila kag napakig-upod nila kag nag-upod sa ilang pagpaniapon kag tungod sini nagbalik sila sa gida sa Jerusalem sa pagbantala sa sini nga butang nga ila nga na-experiensyan from agitation to affirmation. Kag ang katapusan diri nga makita naton amo si Pedro, from carelessness to caution, no? From being careless to being cautious. Halin sa pagkadaso-daso kag subong man sa pagka mainandamon. Madumduman naton kung ano nga klase sang sahi sang taho si Pedro. Kung sa bagay no kung lang taon naton grabe gid ka daso-daso si Pedro nga tawo, no? Nga do kadasig lang siya magambal, kadasig lang sila magbuhat sa isa ka butang, pero daw wala niya gid mahangpan sing maayo o kung wala niya gid ginuna-una sing maayo kung ano gid ang matabo. Di nadumduman pa naton to nga sang naglakat ang aton Ginoo sa dagat, hinadlukan ang mga gintutunan kay abi nila bagat, karon nagambal ang Ginoo sa ila nga ako ini hindi ka mo magkadlok sang pagkaibaloya ni Pedro nga si Ginoong Kristo atong nagalakat sa dagat. Anong ginambal niya? Ginoo, palaktaman ako. Kag sa pagkamatuod nakalakat gid man siya. Di wala ta kabalo kung ano gid man to ang nag-abot sa isip ni Pedro. Pero isa kabutang nga makita naton nga amo ina iya ang iya nga personalidad. Isa pagid kation makita naton nga ang Ginoo nagpahayag nga sa pila ka adlaw mag-alaplaag sila tungod nga magaantos siya sa kamot sang mga katawhan. Kag anong ginambal dira ni Pedro? Lord, I am ready to go with thee both into prison and to death.
Muna ginambal niya. Nga Ginoo hindi, handa kuya nga magpakigupod sa imo. Sa bilangguan man o kung sa kamatayon, maunong gid ako sa imo. Ti madumduman niyo pagid to. Sang nagiwat sila sang bala niya panihapon, ginugasan sang ato na Ginoo ang mga tiil sa mga gintutunan. Pag-abot sa kay Pedro, ano ginambal niya? Thou shalt never wash my feet. Nga hindi pagwasi Ginoo ako niya nga tiil. Ano nga baldra sang Ginoo? Kung hindi ko pagwasan ang imo nga tiil, wala kabahin sa akon. Anong sabat ni Pedro dra? Nga Ginoo, kung mag-amos sina, hindi lang akon tiil, kundi ang akon man nga mga kamot kag ang akon man nga ulo. Tiambot kung ano gid ang nagasulod man sa ulo sa panguna-una ni Pedro. Nga ang amo ini ang ginapanghambal kag ang iya nga ginabuhat. Pero isa lang kabutang nga makita naton nga si Pedro taman gid ka daso-daso sa iya nga mga ginapamulong kag iya nga ginabuhat. Kag bisan pagani sa sini nga tion. Kung lang taon naton sa pulong sang Ginoo, ang John chapter 21 verse 15. Amo ini ang tion nga nagpahayag ang Ginoo sa ila sa ikatatlo nga tion. Upod ang mga gintutunan. Kung madumduman nyo pa, no? Ang first appearance ni Jesus, si Mary Magdalene, no? Kag ang mga kababainhan dra, no? Amo na ang una nga pag-appear sang aton nga Ginoo dra early morning during the Resurrection Sunday, no? Resurrection Day amo na makita naton dra sa Bible, no? Nabisita si Mary Magdalene upod ang mga kababainhan sa lulubngan. Kag ang first appearance niya sa kay Mary Magdalene, no? Ang ikaduwa nga appearance niya sa mga kababainhan sa ila pagbalik halin sa lulubngan nga ila nga ipaalinton ato nga balita nga ang ato na Ginoo nabanhaw sa mga kalalakinan. Sa umuna makita naton dra kag sige nambal dra sa Biblia sa aton nga nagpakita ang aton nga Ginoo sa kay Pedro man. Kag sa mga gintutunan niya atong nagpanglakaton sa Emmaus Road, no? Amo na makita naton. Kag dra sa John chapter 20, dra ang una nga pagpahayag sang Ginoo sa mga pinadala niya. First appearance, pagpahayag niya, wala tuya si Tomas. Kag ang ato nga kwarto, hulot nga sila ara sila, sarado. Digto ini sa Jerusalem. Kag nagpahayag ang Ginoo sa ila. Now, ang ikaduwa nga tion, sa sini nga managatuon sa pula sa Ginoo, ayhan mga isa na kasimana ang nagligad. Nagpahayag libat ang aton Ginoo sa mga gintutunan kag upod na dira si Thomas. Kag nga kun aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, makita naton nga nagpahayag dira si Thomas ang isa sa mga labing importante nga pagpahayag dira sa versikulo 27, no, sang John chapter 20. My Lord and my God. John 20:28. So dira naton makita, no, ang ikaduwa nga pagpahayag sa Ginoo. Kag ang John chapter 21 dira nagpahayag ang Ginoo sa ikatatlo nga tion. Sa pagpahayag niya sa mga gitutunan, diri na sila ya sa Sea of Galilee o kon Sea of Tiberias o kon ginatog naton Lake Gennesaret. Now, kung lang taon niya naton sa Biblia, masapuan naton nga pagkatapos naton ana naton ini sa nagligad, no? John chapter 21 verse 1 to 14, pagkatapos nga ginpahayagan sila sa Ginoo sa dako nga mirakulo, kag nga ginpakaon sila sa Ginoo, tapos nila pamahaw, ang Ginoo nagpalapit kay Peter kag ginpamangkot niya si Pedro. Kag suno sa iba niya Bible scholars, isa ini siya sa mga labing importante gid nga pamangkot, no? Katulad sa pamangkot sa Dios sa tawo sa kay Adan kag kay Eva. Diin kamo. Diriya ano ginambal niya?
Ginahigugma mo bala ako, labaw pa sa mga sini nga butang. Amo ina ang makita na to, no? Labi pa sa sini nga mga butang. Tiyo mo nga pamangkot diri. Lovest thou me more than this? Kag kon madumduman nyo pa, katatlogid ka beses nga ginpamangkot si Pedro diri. Ti may nagatuon sa pulong sa Ginoo nga ang ila panguna-una sini, katatlo man ka beses nga ginpanghinwala ni Pedro ang aton Ginoo, kinanglanon man niya tatlo man ka beses nga panumbalik siya, i-restore siya. Amo inang iban nga pangununa dira. Pero kung aton gid nga isasaon ang pulong sa Ginoo, ang ini nga ginpamulong kaginpamangkot sang aton Ginoo, may madalom pagid nga tuyo ini. Kung aton nga lang taon, balik kita gamay. No? Diri sa ginhambal sang Ginoo sa John chapter 16 verse 32. Ini nga dinalan sa kasulatan, isa ini katagna sang aton Ginoo na tuhoy sa mga gintutunan niya, kag amo ini ang ginhambal niya. Behold, the hour cometh, yea, is now come, that ye, sino ining ye? Sila ni, ang mga gintutunan, ye shall be scattered, mag-alaplaag kamo, every man to his own, and shall leave me alone. And yet, I am not alone, because the Father is with me. Ti ano ang ini nga dinalan sa kasulatan, naghambal di siya. Nya amon ining tion, nga mag-alaplaag kamo, magpalagyo kamo ang tagsa-tagsa katawo, balik sa iya kaugalingon. Now kung lang taon naton ang inigali nga dinalan ang pulong nga ginambal diri sa aton, to your own business. Amo na bot silingon nga gali. Kung sa aton pa sa iya nga mga buluhaton. Now, diretso kita. John chapter 21. Anong makita naton diri? Nag-alaplaag na ang mga gintutunan. Halin sang tion nga ang aton na Ginoo gindakop, kag nga si Pedro gani, no? Ginlabo niya to. Ang isa sa mga kabulig sang saserdote, kaginayo sang aton Ginoo Jesucristo. Isa na to kamirakuloman. Kag sang ginlansang ang aton ni Ginoo din si Pedro. Tanan-tanan sila nag-alaplaag ng mga gintutunan. Luwas lamang sakay Juan. Ara si Juan. Pero diin si Juan pagkatapos nga nalansang si Kristo, hindi na naton makita si Juan. Sang pagkabanhaw, diin sila. Yara sila sa Jerusalem. Ginakulbaan sila. Wala sila kibalo kung anong ilang himuon. Nagahulat sila kung anong ilang himuon. Pero daw wala gid sila na kibalo kung ano, kay natak-an na sila magulat. Ilabi na gid si Pedro. Ano diri ang ginpahayag ni Pedro? I go a-fishing. Mangisda ako. Kay pagkabati man sang mga anom ka mga gintutunan. Anong natabo? Nag-upod man sila sa kay Pedro. Kag nagpangisda sila. Sa tunga sini, diri ginpahayag sang Ginoo ang dako nga mirakulo nga makadakop sila sang tam-an kadamo nga isda. Kag ginpakaon pagid sila sang aton ni Ginoo, pero nagatag siya sang pinasahi nga tion sa kay Pedro. Kag ginpalapitan niya si Pedro. Kag ginpamangkot niya si Pedro. Kag ang pinaka-importante nga pamangkot niya amo ni ang naunadri. Anong ginambal niya? Simon, anak ni Juan, ginahigugma mo bala ako sing labi sini sa ila? Ayan ang ginapatuhuyan gali sang ato na Ginoo, atong mga baruto, atong baruto gisakyan nila, atong ilapukot, atong ila nga mga isda nga nadakop. Ini nga pamangkot tam-an ni kaimportante. Pedro, ginahigugma mo bala ako labi pa sa mga isda, sa mga pukot, kag sa imo dira nga baruto, nga amoy ining pamangkot sa aton na Ginoo. Kag kung lang taon naton sa pulong sa Ginoo, nagsabat man diri si
Pedro, ano ginambal diri ni Pedro? Huo Ginoo, ikaw na kay balo nga ako nagigugma sa imo. Ano ba't silingon sini? Ang ginambal diri sang Ginoo, Pedro, dapat nga kun ikaw panumdumon. Mangingisda ikaw, kagintawag ko ikaw nga magpangisda sang tawo. Halin sa pagkamangingisda sang isda, gintawag ko ikaw nga mangingisda sang tawo. Karon, nagbalik ka sa imo nga daan nga kaugalingon. Ti Pedro, ginahigugma mo gidman bala ko labaw pa sa imo nga trabaho bilang mangingisda. Kung ginahigugma mo ako, hindi ikaw mangingisda sang isda, kundi mangingisda ikaw sang mga katawan. Kag-ayhan ang ini nga pala mangkutanon nakatudok sa tagipusoon ni Pedro. Kag tungod sini kung aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, nagsabat siya. Huo Ginoo, nakahibalo ikaw nga ginhigugma kidnakon ikaw. Kung lang taon naton ang ini nga sabat ni Pedro, makita naton nga narealisar niya nga hindi amo ini ang pagtawag sang Dios sa iya. Nga man, ang sabat sang Ginoo, gintawag ta ka nga manginmangisda sa katawan, gani imo pahalbon ang akon nga mga karnero. Kapahom sa sinibla nga kamaturan nga makita naton, kaysa madason nga pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, masapuan naton nga ining daso-daso nga gintutunan sang Dios, nangin mainandamon nga gintutunan sang Dios tungod sang sini nga pamangkot kag tungod sang sabat niya sa pamangkot sang aton nga Ginoo. Padayonon naton ini sa madason naton nga broadcast. Ininyo abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo, magapakamayo sa inyo.